Ginikanan by CD. Samtang ako negadako, mas nahangpan ko ang balor sang tawag nga ginikanan. Handa magsakripisyo para sa mga kabataan. Buhaton ang tanan, mabuhi kag masustentuhan lang ang pamilya. Sa adlaw-adlaw nga tanan. Gani hindi pag-abusuha kung ano ang may ara ka. Pagpasalamat sa ginikanan kag makontento kita. Ang sakripisyo sa ginikanan wala gid sing manggad nga makalabaw ukon makatupong man lamang. Salamat sa mga ginikanan nga ara kung kinahanglan sang ila kabataan. Salamat sa pag-amuma kag pagpadako nga may maayong batasan kag pagpalangga sa tagsa-tagsa. Ang gugma sang isa ka ginikanan mahambal ko gid nga himpit kay hindi nila maantos nga tulukon ang ila kabataan nga nagahilibion kag hindi nila kaya nga pabayan ang ila bata nga nagaisahanon. Gani kabataan, ginikanan dapat inyo amligan kag pasalamatan sa tanan nila nga sakripisyo agud kamo matustusan.